Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Abril 27, 2022. Akong inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 60% sa mga fully vaccinated sa Bacolod nakabato na sang booster shots. Nokpo, may pinakadamo nga nadakpan sa mga Comelec gun ban violators sa Region 6. Sa balita national, Presidente Duterte hindi magtambong sa ASEAN-US Special Summit. Omicron variant BA2.12 na-detect na sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship is brought to you by Chucky Makes Nap Time. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong,
Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw Balita mula sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:14 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Naglabot na sa masobra 60% ka mga fully vaccinated nga mga Bacolod noon ang nakakompleto sa ilang booster shots base man sa record sang Bacolod EOC. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang ini nga datos ang resulta man sang agresibo nga vaccination drive nga ginahimo sang syudad. Ginpahayag ni Ang padayon man sa gihapon ang paglibot sa mga EOC vaccinators sa tagsag ka mga komunidad kag barangay, lakip ng mga organisasyon nga mayara sang nagakaigo nga schedule. Ginkaroon man sini nga kabahin man sang ilang ginahimo nga education campaign ang pagpabakuna sa mga Bacolod noon para sa second booster shots. Ilabi na sa mga individual nga mayara sang comorbidities kasunod sang approval ginpagwa sang gobyerno nasyonal. Ang sa booster dose naton, I think kadalaga nakita sa 60+%.
60+% ang boosted. 60% of those who have been vaccinated, not of the population. Of those vaccinated. May iba niya nga nag-opt nga hindi na sila yung magpa-booster. Nabatian si Bacolod DOC Executive Director M ang nangin matawhay ang pag-umpisa sang tatlo kadlaw nga absentee voting subong nga daw Miyerkules para sa kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental nga ginhiwat sa may Canlaon Hall sa Nocbo Compound. Suno kay Nocbo spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, 663 sa 1,753 ka mga kapulisan ang nakaboto sa unang adlaw sang absentee voting nga magatakop tubto Biyernes nga daw Abril 29. Lakip sa mga nagboto ang na-assign sa may city kag municipal police stations sa provincial headquarters sa Provincial Mobile Force Company sa idalom sang Nocpo, National Support Units kag Regional Mobile Force Battalion na. Sa absentee voting, ang kapulisan sarang lamang makaboto sa national nga mga kandidato kag party list. Ginpahayag man ni Donasco nga may isa man ka pulis sa dalom sang Bacolod City Police Office ang nagaisahanon nga nagpasakop man sa absentee voting. Sa iban nga balita lokal, nagareglohan na yung drivers ng ambulance kag Toyota Innova matapos matabong aksidente sa Maydalan, Burgos, Lacson, Barangay 18, syudad sa Bacolod, kagabi Martes. Ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon ng hepe sang Police Station No. 2, kasugtan sang driver sang Toyota Innova nga si Ramilo Boliboli nga insurance niya sa lakyan. Ang makapakayo sang nagba ng ambulansya nga ginamaneho naman ni Felipe Salmorina. Sa nibluan ginbungguan sang Toyota Innova ang ambulansya nga may karga nga pasyente. Agod kuntani nga dalon sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sakay sa ambulansya sang Barangay Granada si Maria Lina Rodriguez kag Rose Marie Campo nga wala naman mapilasan sang matabong aksidente. Ang pasyente nga kuntani dalon sa hospital nga wala na sang kabuhi nga yara sa sulod sang ambulance ang gindeklarar sang paramedics nga no signs of life. Sa katapusan nga balita lokal, 20 ka mga soldado sa idalom sang 62nd IV Philippine Army sa may Barangay Libas sa Banwa sang Isabela ang nakabaton sang Military Merit Medal with Bronze Spearhead Device ang nagikan sa 3rd Infantry Division. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginpauna ni 3rd Infantry Division Commander General Benedict Arevalo ang paghatag sang award sa duha ka mga opisyal samtang 18 naman ang enlisted personnel. Ginpahayag ni Pasaporte nga ginpasidunggan ni Arevalo mga awardee matapos ang madinalagon nga engkwentro batok sa 24 ka mga miyembro sang NPA sa may sitio Halog, Barangay Sandayaw, syudad sang Gihulngan, Negros Oriental, tinalikdan nga Abril 21. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:18 sa DTX sa 500 capsule. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mampuslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Nasa aksyon! D3 Biofood Supplement mga ka-aksyon, ang natural nga antimicrobial agent kung sa pagpabakod lang sa Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi magatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa ASEAN-US Special Summit nga patigayunon sa Amerika sa mabot nga Mayo 11 to 13. Inaging kompirmara ni Presidente Duterte sa Talk to the People ngin pagwa kay nasang aga Miyerkules. Patag sang presidente nagdesisyon siya nga hindi pagbatunon ang imbitasyon sang Amerika bangod sang nasambit nga petsa tapos na ang eleksyon sa pungsod kag mahibaloan na kung sino ang magabulos sa iya bilang presidente. Ginpahayag pa ni Duterte nga pisar nga wala pa na proklamar ang masunod nga presidente. Hindi manami tan-awon nga siya pa ang magatambong sa okasyon bangod klaro na nga may magabulos na sa iya. Ginpahayag ba ni Duterte nga base may magluntad nga agreement akon commitment nga iya paborana kag sa ulihi lain man ang mangin panindugan sang magabulos sa iya bilang presidente. Angot sinigin pahayag ni Duterte nga iya ginmanduan sa Executive Secretary Salvador Mejaldea kag Defense Secretary Delfin Lorenzana para ipalabot ang iya nangin desisyon. Sa dugang pangabalita national, na-detect ang bagong COVID-19 variant nga Omicron BA2.12 sang nagbisita ang isa ka foreigner sa ka universidad sa Baguio pero nagapabilin sa gihapon nga manubong COVID infection sa mga lugar kag Cordillera region. Ang BA2.12 ang highly transmissible mutation ng Omicron variant nga naglaptaman sa United States kag na-report man sa South Korea. Suno kay epidemiology nurse Karen Lonogan sang DOH sa may Cordillera, isa ka 52 anyos nga babae halin sa Finland ang nagbiyahe sa Baguio para magtudlo ang nag-positibo sa mga sub-varianta. Pero suno kay Lonogan ang babae ang ginakabig ng fully recovered kag nakabalik na sa iya nga pungsod. Sa record, naglapaw na ang Baguio sa ilang vaccination target pero wala pa nakalabot sa 70% nga vaccination coverage ang kaipig nga mga lugar kang isang Benguet province kag Ifugao. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. Nagpasiguro sa Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag Manila Mayor Isko Moreno nga iya sundo ng housing projects nga ginhimo sa Manila sa iban nga lugar sa Pilipinas sa tion nga mapilian siya bilang masunod nga presidente. Sa paghinon-ano ni Moreno sa mga residente kag opisyal sang barangay sa may material and recovery facility sa may Payatas, Quezon City. Ginpromisa ni Moreno nga tatapon ang bus damlag sa mga kabataan nga nagapuyo sa informal settler nga mga komunidad. Pagi man sa paghatag sang kalidad nga edukasyon samtang nagatrabaho sang desente ang ilang mga ginikanan.
Nangin madinalagon si Moreno matapos nga nakatukod sa housing project sa mga pigado sa Manila. Tinalikdan nga Hulyo tuig 2021, gin-award sa ang gobyerno sa Manila ang 229 ka mga townhouse style units sa mga residente sang Baseco sa Tondo. Ang Manila LGU ang may 3 ka mga housing projects nga ginatawag nga Condominium 1, Condominium 2, kag Binon Dominium. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Hinabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Abril 27, 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.